Kag sa aton man tanan nga mga tagparamati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka Component City sa Burgong Probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan sining aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan kag Antique. Idol John Kapulot, tampad nga pagserbisyo. Sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa Malabutan sining aton nga pag-waragwag. Alamak na korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho. Sa inyo tanan mga kabyanan mayong aga na kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan. Nasang atong pagpugyon, upos kita sa ating Pistado! Sa Kinandan mga kabyanan diri sa aton nga pagpangalagad. Diwat kita nga magatalakay sa nga pila ka mga dragko nga mga issues, mga top stories of the day. Isang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init kag nagabaringaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga aga diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinandan mangin kaupod man naton karon na mga report na kay informasyon nagikan sa aton nga mga kabistadong reporters ay kang tanan sa ilang nga mga natipon nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Ikaw at ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, di una Sa kinandan mga kabistado, mangin kaupo naton karon mga balita na kag information nagikan sa aton nga mga kabistadong reporters. Karon sa kay kabistadong Joshua Haka direkta sa Sulat sang Roa sa bilog nga probinsya sang Capiz. Mga balita man kag information nagikan sa aton nga mga kabistadong reporter nagikan sa siyudad sang Iloilo with kabistadong Boni Somblingo kag kabistadong Aaron Rifuyo. Balita man kay information nagikan sa aton probinsya sang Iloilo. Kung kita kay kabistadong Vincent Villano Jr. Good man sa iban pa naton nga mga reporters sa aton news center. May kaupod naton mga kabistadong Karisma Lagaw. Kaupod sa aton nga digital platform architect. Kung kita kay kabistadong Richard Meribeles. Sa kinanda na ko naman ninyo kabistado Idol John Alohado Kapulo. Welcome gate sa inyo tanan-tanan. Dili sa aton nga pagpangalagad mga kabistado. Today is Thursday, December 8, 2020. Kapit sa so nakita subong nga edisyon diri sa ato sining nga pagpangalagad. Sa aton sining programa ang Bistado program. Sa aton sining pagpangalagad mga kabistado Huwebes kita subong nga edisyon tuig 2022. Wow! Sa 8 na kita subong kaya na lang kaadlaw mga kabistado na bilin sa 16 days 16 days more to go before Christmas. Advance Merry Christmas sa inyo tanan-tanan. 16 na lang kadlaw ang nabilin mga kabistado kag magabot ng Christmas taho ba sa wala lang no kadasig lang sang tiyempo no. Ang iba nagadiho na sang ilang nga mga Christmas party. Iban gani magahiwat na sang ilang nga mga Christmas party mga early this week mga kabistado no. Kuan niyo mga pizza Jess ni kag mga pizza Unsine. May kuan na ni sila ya. May mga booking na ni sila sa ilang mga Christmas party. Sa mga kumpanya, sa mga grupo, sa isa ka tampad nga pagserbisyo, makasigurado kalabanan diri sa mga empleyado kag ang tagsa ka mga kumpanya makabay pa nga idaway naman siguro sang may matabo pa mga kabistado nga pagdumili sa pagdumili sa ginahiwat nga mga pagtinipon-tipon yabi kaglabaw sa tanan ang paggamit sang face mask kung madumduman sang aton nga mga tagparamati sang aton nga mga kauturan sa bilog nga
Pilipinas Atong pagpugyon nga duha na mga kabistado ka nagligad nga Christmas Isang kag syudad New Year Ang nga wala gid naton ma-enjoy ang ining Gani mga ginatawag naton nga pagsaulog sang Pasko bangod kay bisan sa mga Christmas party ay kay mo kita sinaya nga Lord Ang Christmas party kamo inyo hindi mabalaan kung pagkurado nagangisi ang imo nga sungad o kung wala man Lord kaya ang imo nga sungad ya may ara mga kabistado nga kwan Alimpyo nga ano ganin ho nga face mask o hindi Ang bala makla-corruption so hindi nimo makita ang kasubong sini kag amo ini nga klase sang Lord ginatawag naton mga kabistado nga pag Ato pangalipay may trabaho sa pag celebrar o kon pag Porsigisyo magservisyo hiwat sang sini nga okasyon Diri sa kada kwan Ikot kada Nasang ano panawag sini no kada sa Christmas daw duha na katuig nga nakaligad og tatlo na gani tuig Da- no nibla si Mayo ni kabay pa laban-laban subong Gani mga nga kahiwatan mga kabistado sang Christmas laban-laban sini nga Pasko daw diri nakita sini mga kabistado makapagusto nga ngaton nga mga sugad nagabarangisi nga wala sa may ginagamit nga face mask Ulot upod sang inyo sini nga mga co-employers Yan. mga co-employees Kay idol John nga nagahiwat sang sini nga kapistaha o sang sini nga kahiwatan mga kabistado hindi bala no kay halos Sigura ang karabanan subong mga kabistado daw waay naman sang kwan daw waay naman nagaproblema sa ginatawag naton nga coronavirus o kon COVID-19 hindi bala sa syudad Ambal pa kabunga at hindi kinanglan nga mga face mask pa kita. Face mask pa kabunga. Moriones ti garapon sa isa ka establishmento komersyal to sa may distrito sa Mandurriao ho. Kita nyo to? Mga kabistado? Bisan ara sa publiko, sa damo-damo tawo, sa bisan ara ang damo-damo nga tawo. Bisan makita nga supertek damo-damo tawo, ga tulip siyang duwa ka mga pamatanon. Kina video pa na, hindi kayo mo kita naman. May COVID-19 pa, may gambal pa kita kinanglan, ma-face mask pa kita. Sino nagambal? Sino naman? Pistado! O hindi bla? Akon mo damo-damo tawo, damo-damo sa nga. Ano ba? Ang malain pa sini kay mati na sa kwan sa pag-video, nakabutang gito ya Iloilo mo, Ilonggo mo. Amo nagit kita sini kadamak-damak diri sa aton sa syudad sa syudad sang Iloilo. Makita sang iban nga pungsod to, makita sa iban nga mga lugar, makita sa iban nga mga kabanuhanan kag kaprobinsyahanan. Headline siya sa Iloilo City, wala labot sang rinambol nga linampusanay mga kabistado. Nga nagrinambol ka nag-irinaway, may irinaway may kabistado nga lampusanay sang bangko kag tinapungulay. May ara pag nga irinaway yang lips to lips mo kita na yaman. Pisto hindi bla? Amo na mga kabistado diri sa aton sa syudad kag probinsya sa Iloilo, mas especially sa Iloilo City. Hindi kita gusto nga may-ari diri nga kasino. Hindi kita gusto nga may-ari diri nga mga panahuran. Hindi kita gusto nga may-ari diri sang mga talagko nga mga kwan nga mga plorsyuhan, mga ilimnan may kabistado nga may mga nagasaot nga nagauluba-uba. Dawanos hindi kita sinagusto kay man nga nagahambal kita nga ang Iloilo City ya mga kabistado, mga konserbatibo mga tawo de. Mga konserbatibo nga mga bastyan man. Pistado! Yunis ti garapon ni Santissima. Do mga kwano, do mga baka kag mga karabaw nga nagguluwa sa turel ning mga kabataan ning mga pamatanon no. Akon mo damo-damo tao yaga lips to lip kay mo sus Moriones ti garapon ni Santissima nga klase o. Ina mga kabistado sa publiko sa ilimnana. Siling sang akon kilala. Siya kun mga akon lang ni utod hinablos o kun apo o kun bata ining babae ni niya utodan ko gini buhok kalbuhon ko gini kag butangan sang kadina sa tiil nga hindi kahalin sa balay mo.
Okay lang niya sa lalaki, kay lalaki na iya pakayon pakulbon mo lalaki managyapon. Handong pasan Pero kung babae ang mga kabistado sus Moriones ti garapon ni Santissima. No? Mapirdi gid siya kay man nga pagwas nga madisgrasya kag mawasdak ang mawasdak ang namin nga term gamiton man karagalan. Batas Hindi mo namin sindihan masyado gurong karagalan. Pistado! ang problema sa droga. Iya nga Pag masurinder ang bandira sa bataan mga kabistado, di ano pa ng Madakwanda, iya nga Moriones ti garapon ni Santissima. Ang report kay informasyon kuno dagin pasarado na kuno ning ilimnan nga ini. sigurado may Perti mo. trabaho. Dire ini napahamtang sa may area mga kabistado sang distrito sang Mandurriao ay sa may area sang inang area sa sa Smallville nga area ni sa mga kabistado ilimnan. Moriones ti garapon ni Santissima din kay mukitas na nga. Tamo tao ay waswasanay kami inyo. Siling ko ba doon na-adapt nyo na gid ang mga estilo tos Amerikano. Grabe na gid ka mga liberated o kon mga libera. Ka mga liberated ang mga pumuluyo kag ang mga kabataan diri sa syudad sang Iloilo yaw. Gamar kita nga syudad sang Iloilo kay man ti diri ini natabo. Mga kabistado may rinambol paimnon sila pagkatapos marinambol sila mawinaswasanay sila. Marinampusanay sila. Pagkatapos ang ulihi nanabot galing nga may linampusanay itong rinambol to upod sa mga bouncer nila to. Sigurado may trabaho. Moriones ti garapon ni Santissima pati uyab gali ya. Gawas-was man gapungko sa bangko kag naga. Hindi mo kitas naman. Amo nang ginasiling ko sa inyo. Nga laban-laban. Basi kung mahuya naman ni si Mayor Jerry Triñas nga magpagwa kag magpapanaog sa ginatawag naton nga memorandum. Kung ginatawag naton nga executive order nga maghambal nga sa ining parabuton sang Pasko nga ini sa holiday season nga ini nanglan magamit kita sang face mask ha. Magamit kita sang face mask. Kung may mga okasyon dapat limitado lang ang mga tao nga makakadto ha. Sa okasyon na di dapat magpuronsok ini pwede sa ginatawag nga large crowd gathering ha. Magpapanaog pagani mga kabistado sa ginatawag naton nga executive order ni si Mayor Jerry Triñas may kangtanan sa kasubong sini nga kahiwatan. Laban-laban kapalong kong idayon nga yabaw mayor. Porsigido magserbisyo di onas ang pagpagpo. Dumilian mo kag ilimitahan mo ang pag hiwat sang okasyon sa pagsilibrar sang holiday season nga magtipon-tipon ang mga ang mga magkaupod sa ila sila nga tagsa ka mga opisina panimalay pinamilya o kunano pada nga mga okasyon or nga mga grupo nga maghiwat sa sining ginatawag naton nga Christmas Day pagkatapos pabayan mo tong mga tao tong nga inutok tong gali ng pusanay na ganito. Makainom kag mahubog gali ng pusanay na ginwaswasanay na dayaw magkusang ka mga agresibo nga klase ka mga agresibo nga ka mga dugo sang aton sini nga mga kauturan diri sa syudad sang Iloilo no. Amo na nga maghiway kita sang dinagyang festival mga kabistado diri sa syudad sang Iloilo. Pinabawal ang pag-inom nga sa dalan sa ato sini nga street dancing nga ini kay nga pwerte ka init sa mga dugo sa mga ilunggo kung maghambal ka mga malumanay lang pero ka mga war freak Moriones ti garapon ni Santissima ang kadto mo sa lugar para maglipay-lipay hindi kay parang mangita away kung nga klase ka mga nga klase ka mga dugo ning aton yung mga isog ka mga dugo tano kay lang kay isugon tabla way ta maginabutang sa lugar bla dapat tani kung mag-isog kita sang taman sa lugar tabla hindi bla mo na mga kabistado ato sininga observation lang anay subong way pa kuya sang komentaryo way pa kuya sa magina plastar nga mga headlines kag komentaryo diri sa aton nga pagpangalagada no kuan pa lang ni muno-muno pa man lang ni sa aton sininga mga pumuluyo da
sa mga ginikanan sining mga kabataan nga ini nga nagahimo sa kasubong sini sa mga ilimnan. Jesus Muriones. Oy kamo sini mahuya sa mga kabataan nyo. Pagpakula nyo bala ni. Kung kay isa mga kabistado gahambal makita nga like for example mapitik, magurinat, maguripat, mapaltog sang mga ginikanan ilang mga kabataan malain naman ang mga ginikanan. May mga kabataan nga nagareklamo pa na sa police station kag ginapablatter ginikanan lang agin pa ginkuan sila. Ginpakol sila. Pero sometimes mga kabistado mas manami gid ang nami nga pagdumala kag pag ginatawag naton nga pagdisiplina sang mga ginikanan nga may dala nga bakol sa ilang nga mga kabataan mga kabistado para nga mabatyagan ginila ang ginatawag naton nga gusto nga pagdisiplina sa mga ginikanan. Pero kung mag-amo ni nga sawayon lang bata kung kaysa gaway lang kabate asas. Shout out sa kay Verna Salvilla, kay Christine Buat Gardo, si Elina Muilleger, sa kay Jamie Canido, good morning. Kay Mike G. Vinos, shout out kay Ria Capanas. Shout out kay Rosa L. Pungan, kay Yolanda Diamante, Mercedes Malquirido, Dennis Pinosa de los Santos, Rosimpas, kay Airoquet Antonano Centino, kay Gilbert David, good afternoon. Sir John, sa mga kabistadong greet kami diri sa San Jose del Monte, Bulacan, sa Sakati, Sakati Boy, kay Erickson Lorenzo Robes, Kuya Reynold, kay Dani, kay Kapitan. Salamat Sir John watching kami ngayon dito. Kay Verna Salvillawati, si Tiawati, grabe ngalan niya ba? Kinapa si ini videote ada tiros di Brandaco. Ano ning bocho silingon naman? Chindiani yan. Jan de los Santos, good morning. Bebs Abad Tubilia, good morning Idol John Capulot, stay fit. Stay healthy, stay active, stay young. God bless you always. Atiyo, ano ta mag-indi nga mag-stay young kay tiga inom kita sang ever young. If you drink ever young, you stay young. Kainom ka sang ever young mga kabistado, tilaban-laban, magapabilin kagid nga young. You can stay forever young. Kay Alin Latore, good day idol. Watching lang kami diri sa Russia. Wow. Yolanda Diamante idol nga wala gid may nagsaway sa ilang ato. Immoral na iya ang mga personnel sang establishmento, pwede man kasaway. Ano pagsaway na kay mga hubog na ginasaway gani sila grinambol pang mga tunto nila. Kita nyo ka balato pa gani sa mga bouncer. Hay. Si Mike J. Veno, sila nga idol, open na di sa isa ka Ilimnon Mandurriao, sang Ilimnon Mandurriao sang online sabong. Abi ko bawal na idol, narapagin. Sa isa ka Ilimnan, kung ito may nag-open naman nga sa online sabong. Hala, luwi nyo hindi sila gusto sang sang casino diri sa Iloilo. Kay kuno dapat kung may dapat hindi pwede ang casino din pwede panahon di ka man nga mga kwan kita mong mga reliyoso kita nga daan nga mga tao di kunis di garapon pagkatapos araw pinagusto na sila subong. Kay Yolanda Diamante nga sila nga ginpabayan lang nila idol namian mo sila guro maglantaw. Sino abi hindi man namian maglantaw naman muriuni sige po namakon mo live live show yang naglantaw kay mo iya sang panawag na sang una sa mga tigulang bomba nga pelikula. Panawag na sang una sa mga katigulangan pelikula nga bomba or yung tawag nila nga bomba movie. O hindi bla? Subong yang panawag sila diri sa aton, subong yang mga kwan, mga triple X. Di live to yamong, hindi mo kita sina live show yaman. Sino pa naman saway kung makakita sa live show? Ay kanami to. Mercedes Malquirido, good morning. Just watching video. Thank you for watching.
Kay Gilbert David, sina Sir John. Shout out manggalidri sa amon ako sa amon. Mayor nga si Matt Palabrica. Mayor sang Banwa sang Bingawan. Kag sa mga taga Bingawanon. Salamat kid Sir John. Ayos. Galantaw subong si Mayor Matt Palabrica gli sa aton. Thank you so much ha. Mayor Matt Palabrica sang Banwa sang Bingawan. Idol John Kapulot. Para damo masulod kundi dako ila kita. Bugid. F. Cormida, Ma'am Vierna, good morning sila nga to. Grabe ha, katamyawanay man sila. Kay Sharmalo or Sharmalao. Hi sir, yung unto. Kay Nining Grace sa Cathedral, blessed day, Sir John. Kay Mami Bernas, good morning. And subong man sa kay French Gabriel Dimocrito. Shout out sa mga senior citizen nga nag-celebrate kaila nga okasyon sa barangay Juaneza, Sara. Kag sa kay Kagawad Buyet. Ayos. Kay Holiera Riza Juan Dikbo. Mayong udto Idol John halin sa Papua, Indonesia. Kay Mami Bernas, kay Teresa Gipo. Mayong galanda sa tanan-tanan nga mga taga-veterans. Lagip na sa mga taga Samora Miliesan, of course sa mga taga Santo Rosario Duran. Kay Teresa Gipo da, mayong agagin. Kay Eda Tlapag. Kay George Takardon. Pwede ka intra, siling ito, siling ni George Takardon. Ya, pwede ka intra to, Idol John. Sa diin ka ma-intra dito sa sa Laplapanay. Ma-intra ka gid sa Laplapanay ha. Pistado. Ma-intra sa Laplapanay ha. O ayos. O ala sige, anong intrahan mo? Okay. O sala sige, diri na kita sa aton nga mga pirana ka mga dalag ko nga mga issues ginpang lawag ko lang anay kagin pang basa may kabistado ng ato sila nga mga viewers sa GCNL no sa John Kapulot News Live sa Radyo Bistado bi kabistadong Richard Mirabislog ko bi pakita man diri sa akon i-set up diri sa akon bi nga monitor ang Radyo Bistado kay para nga mabasahan tama ang mga mensahe nagikan sa aton sini nga mga sa aton nga mga viewers no sa Radyo Bistado naton nga Facebook page. Ladies and gentlemen, samtang pamati kamo diri sa aton sini nga pagpangalagad. No? Makita nyo man kita pwede kamo maka-tune in sa aton sini nga Radyo Bistado Facebook page. Pwede man kamo maka-tune in sa aton nga Radyo Bistado TikTok channel. Pwede man kamo maka-tune in sa aton nga Radyo Bistado YouTube channel. Kumplito niya mo. Kag pwede man kamo mga kabistado lantaw. Kag makabasa sa mga balita sa aton nga Radyo Bistado website. Kaman ko di kumplito ta. May Radyo Bistado website kita, may Radyo Bistado TikTok channel kita, may Radyo Bistado YouTube channel kita, may Radyo Bistado nga Facebook page kita. Kag lagip na ang GC News Live o kung June Kapulot News Live nga Facebook page mga kabistado. Ayos! Diri kita karon sa aton sini nga mga pirana ka mga dalag ko nga mga balita information, mga follow up nagikan sa aton nga mga reporters. Karon dugay diri sa aton sini nga pagpangalagad. Oy. No? Ay hindi ka mo magkalipat no liog nyo tabi share ang share kag i-follow ang ato sini nga Facebook page ha para nga magdamo-damo man. O aber pa siplatan tang ato sini nga mga viewers sa mga naga-send sang stars gali salamat kita sa mga wala pa naka-send sang stars ati kumayara ka mo inog-send i-send yo man no pero kung wala gid ati ayos lang okay sa kay Helen M. Girhem mengod to kabistadong Mayor John watching from Dasmariñas, Cavite. Wow. Si prosecutor at tugay sa Dasmariñas, Cavite subongo. Sa kay F. Cormida, kay Ariel A. Fanugan, mayong hapon, kay Dailin Castor. Mayong udto kuya. Mayong udtong kuya. O sige. Kay Ariel Fanugan, happy fiesta kuno sa mga taga Santa Maria Rojas City, Capiz. Happy fiesta kuno sila. Subong fiesta gigili subong. Sinadya sa Laran subong gid nga adlaw December 8 no sa may siyudad sang Rojas mga kabistado no sa kay Benji Palmes ko ta na karon ang report nagikan kay kabistadong Joshua Haka
sa sitwasyon sang kahiwatan sang ginatawag naton nga sinadya sa halaran dito sa may syudad sang Rojas sa probinsya sang Capiz. Kay Marinette Manican, good afternoon. Kay Benji Palmes, good afternoon na gid man. Good morning pala nga, no? Kay Kwan sa kay Benji Palmes, may hapon o may udto man. Kay Abi Tauros, kay I've got Joy. Gautod-utod ang hambal mo daw ginajam. Okay. Amo ning problema gid, no? Kano ni, no? Actually, nagpataas na ko gani sang akon nga internet, no? Sa pagkamatuod lang, mga kabistado, nagpataas na ako sang akon nga internet. Sa pagkamatuod, nagdugang na ako sang bayad ko para sa internet ko. Ginsulo ko na ang akon nga IP. Diri sa aton sini nga syudad, diri sa akon mismo nga lugar, ginsulo ko ng IP ko. Ginpaidalom ko na sa status ang aton nga IP, no? Ti amo ni subong lang ni gin-activate, ti way kukbalo kung ano ang iya sini nga mangin resulta. Kay activated na nga nangin static na niyang status ang aton nga internet. Buot silingon, maghambal kita nga static mga kabistado, gusto ko ipabalo na sa inyo para mabalaan nyo gid bala, no? Maghambal kita nga static status na kita, buot silingon nga nagaisahanon na nga IP nga ini nga solo flight nga aton lang gid nga kita lang gid ang nagakuan sini ang nagakonsumo. Pistado! Hindi ni siya makonsumo sa publiko. Pistado! Buot silingon bilog bla pangkabilugan, hindi ni sila nga magsalo pakita kag makasalo pang iban. Pistado! Sa like for example kung sa mga tinapay pa. Pistado! Kung sa mga pay bala, ang isa ka partida sang pay ang katunga nga partida ako na tanan-tanan way na sang may makakuha da. Pistado! Kag ang katunga sinati mo nang iya guro sang sang publiko. Pistado! Kay bawa bla so bilog nga pay nga partida ko ako nagigiyatanan. Pistado! Damo nang kalimbawa sa internet ko subong. Pistado! Katapos nagautod-utod pa nga daw ginajam araw-araw man. Pistado! Ilang taon ta na ang status kay ikuan talent tingala ko nga daw kagamay gapon sa aton nga mga viewers. So daw hindi gani kalabot sa isa ka gatoso. Kagapon daw mayo pa gani tok gapon kay ara na kita sa 300 bilog ato sini nga mga viewers sa mga kabistado, hindi bla? Subong ya ngaton subong daw. Puwerte ka gamay-gamay ito ang sa radyo bistado. Tadi si City lang bilog viewers ta araw man. Hindi ko magpati no? Nantawon ta na karon. Makatilaw gining Sky Cable sakon. Bistado! Yining tawag nato ng Sky Fiber blane. Bistado! Tilaw gini sakon plakadlaw. Bistado! Tudo lang ko gabayad gadugang ako nga nagadugang sang bayad sa akon nga kwan. Bistado! Sa akon nga internet pagkatapos amo mangyapon ni kaluya sang ilang nga ginahatag sa akon nga internet ni. Bistado! Makatilaw gini sila sa akon. Bistado! Kapila nagi ko ni kabises ako gabalik-balik sa ilang opisina to kag ginareklamo na ako ni. Bistado! Oras naton mga kabistado, nakalabot kita sa 58 minutos na kaligat sa alas 11. Bistado! Diri kita karon sa ato sini nga mga pila na ka mga dalagko nga mga issues kag informasyon nga ato sini nga pagatalakayon diri sa ato sini nga pagpangalagad. Kamusta ng flyover? Mga kabistado, ang flyover naton subong diri sa Ungka, ang report kag informasyon nga may na-interview kita, pati kamo kay dugay-dugay. Aton ini mga kabistado nga igapabati sa inyo ang exclusive nga interview sang Radyo Bistado. Sa isa sa mga residente nga naga-star gidira sa halimpasang una, mga almost sobra na 60 katuig nga naga-star dira sa may area sang Ungka sa distrito sang Haro kag sa tunga-tunga sang Banwa sang Pavia. Nga ang ini mga kabistado nga personalidad. Bistado! Kaya na naga-star da. Siya ang naka-insindi kang nakahibalo kung anong sitwasyon sang sinang lugar nga ginpatindugan sang Ungka flyover nga ini. Bistado! Nga ang diri kita pirmi nagakonsentrate sa Ungka flyover nga ini. Bistado! Pangod mga kabistado nga sa ato sini nga paglantaw, no? Sa ato sini nga paglantaw ya mga kabistado laban-laban. Bistado! No? Ako ya kun ako gani
gahambal na gani kita ngang aton sini nga rekomendasyon. Pistado! Kung ako ya, ang ara nga may kahilabtanan kag isa ka otoridad abe, Pistado! nga pwede lang makapasilabot sang sining ungka flyover project nga ini. Pistado! Hindi kuya gusto nga tukod-tukuran lang na. Pistado! Ha? Kita laban-laban ang magarekomendar nga dapat, no? Italtalon gid ina nga taytay kag maghimo gid liwat sang bag-o. Pistado! Amo na iya ang akon nga rekomendasyon kay man nga. Pistado! Mga kabistado, taytay niya mong. Ha? Taytay niya. Ginalatayan ini sang dalagko kag mabugat nga mga salakyan nga pwede makaagi sa sining taytay nga ini. Pistado! Di karon, wala pa gani sang may nagalabay nga salakyan sa ibabaw. Pistado! Wala pa gani sang may Pistado! nagatungtong nga mga mabugat nga mga butang. Pistado! Nga mag-alagi dira sa sining taytay nga ini o kon flyover nga ini mga kabyanan. Pistado! No? Nagausmod na gani. Pistado! Nano pagidayhan kung masakyan kung malabayan ini sang aton nga mga salakyan. Pistado! Ilabi na gid ang mga mabugat nga mga salakyan. Pistado! Nga mga nagasubra sa tag 10 tons o kon tag pulo katinuladas ang kabugaton. Pistado! Sang sining mga salakyan nga ini nga maglabay dira kag hindi lang kay isa lang na kasalakyan makalabay mo. Pistado! Di karon kung mag-traffic, karon ka magdururungan slash babaw to, kag ang kabugaton niya, abi maglabot, abi karon sa mga tag, duha kagatos katinuladas. Pistado! Kung magpundo slash babaw to, magpugok ang tanan-tanan nga mga salakyan nga ini. Pistado! Hindi gani kagwanta ang tukod, galubyok gani ang tukod, nga wala pa sang salakyan nga nagsaka dito sa ibabaw. Pistado! Ano pagidayhan kung may ara? Pistado! Laban-laban, mahurog paas, gid kamo daw. Pistado! Ako ya, bisan mismo, hindi ako eksperto nga engineer. Hindi ako eksperto nga engineer o kon eksperto sa sininga klase sang proyekto nga ini. Pistado! Pero mga kabyanan, sa imo gid lamang nga pinakamalipot nga pag-analisar. Pistado! Bisan sa imo na lang nga paglantaw, bisan grade 1, section 51, matulok ya, mahambal sa nga sininga ba? Pistado! Kan delikado gidaw. Pistado! Buot siningon, bisan wala ka pa sinisang tinunan. Pistado! Tulukon mo lang ni, marehistro gidayon sa utok mo. Pistado! Nga makahambal ka, nga kadelikado ini. Once, mga kabyanan. Pistado! Nga, sige, hongid ini, nga tukod-tukuran lang ang ining taytay nga ini, o kung ining flyover nga ini. Pistado! That's why nga ang taga DPWH, mga kabyanan, kinahanglan nga maghatag na sang konkrito nga pahayag. Pistado! Dapat ang taga DPWH magpahayag na sang konkrito Pistado! nga pahayag diri kag konkrito nga mga panaysayon may kang tanan sini. Pistado! Kag dapat hindi man kay siling nga maghambal kita nga wala sang salabton diri ang kontraktor. Pistado! May salabton ang kontraktor, pero ang pinakadako gikatama nga may salabton diri amo ang aton nga DPWH. Pistado! Kay ang kontraktor iya mga kabyanan. Pistado! Nagatrabaho ini sila according sa sugo sang taga DPWH. Pistado! Samtang nagatrabaho ang kontraktor, ara ang taga DPWH nga nagatambong kag amo ang nagadiriher kung ano ang himuon sang sining kontraktor. Pistado! Bigla amo giman nagakatabo. Amo na dapat supposedly ang pamaagi o kung ang matabo sa pagpaimplementar naton sang sining aton nga mga proyekto nga ini. Pistado! Sang aton sining nga mga programa sang gobyerno. Pistado! Galing ina mga kabistado, istorya lang na ang ginahambal nga under sa supervision sang aton nga mga hinsya sang gobyerno, most especially ang DPWH. Pistado! Pero sa pagkamatuod lang, Pistado! ang taga DPWH malantaw-lantaw lang na to,
Nga be, ilang taon tabi? Sige Boss, paghambal sa taga sang kontraktor. Pistado! Boss, ari na dia. Sige lang nga kami na bala di Wari mo lagaw-lagaw to Pistado! Hindi bla mo giba nagakatabo. Pistado! Mga kabistado. Pistado! Amo ina ang isa sa mga bagay karon nga gusto naton nga dapat klaruhon sa taga DPWH. Pistado! Mati ko may makadto kuno nga taga national office sang taga DPWH agod nga mag-inspeksyon. Pistado! Actually mga kabyanan, sa amo sini nga itsura sang aton sini nga taytay. Pistado! Sang flyover nga ini. Pistado! Iya mismo ya magkarekomendar nga dapat ya. Pistado! Dapat ya idimulis na liwat kapag katapos ilis kita bag-o. Pistado! Construct kita liwat bag-o kay nga once nga tukod-tukuran lang ni, hindi ni madala ya sa tukod. Pistado! Ano pa matyaga nyo ni lamisa nga lamisa nga nag-uyog-uyog lang kay tungod nga kulang sa bris. Pistado! Kulang sa tukod sa idalog. Pistado! Nga mo lang sang bris kag pagkatapos lansangan. Pistado! Mapag-on liwat ang lamisa, muryunis di garapon ni Santisima, ang ginatungtong sa lamisa ya pinggan lang da kag siko sang mga nagakaon. Pistado! Ang area taytay ni truck niya kag mga salakyan ang mga sakay di ka magalabay diri. Pistado! Lantawan nyo mga kabistado. Pistado! Sang kagahapon, nagpadulong ang Radyo Bistado team dito sa may Ungka flyover. Agod nga pamangkot no kag ulo istorya sa mga pumuluyo dira sa palibot. Pistado! Kag magkuha sang reaksyon halin sa aton sini nga mga pumuluyo. Isa sa mga aton sini nga na interview kagahapon. Pistado! Amo ang si alias Nilo. Pistado! Ini siya mga kabistado ang tumandok nga nag-estad dira sa may Ungka sa Pavia, no? Dira sa may Ungka Pavia kag Ungka Haro. Pistado! Suno sa iya nga panaysayon. Pistado! Nga sang mga pulo pa lang sa katuig sang una na obserbahan niya nga wala pa ang taytay na dira, wala pa na ginabutangan sang taytay da, wala pa na tanan-tanan. Pistado! May ara ina dira sang ginatawag, no? Ang ginatawag nga term kag ang gingamit nga term mga kabistado ni Kwan ni Pistado! Nilo, no? Amo ang bungalog. Pistado! Ang term nga bungalog, mga kabistado. Pistado! Amo ni siya ang term, nga kung imo nga ang meaning ya sining butya silingon sini. Pistado! Ang bungalog is sinkhole. Pistado! Bot silingon inang tubig bala nga daw layon bala nga nagatinir ang tubig da kag masyado ina siya ka humok nga klase sang duta. Pistado! Nga kun once gani nga mag-ulan. Pistado! Kaya tindong kalimbaw sila daw sapa-sapa nga daw. Pistado! Pero sila nang ang dalom niya bala puro tubig. Pistado! Sinkhole o kun ano pa yung nagaling isa sa mga term yan ang Pistado! lain man na saya ang ano ang inablang kumunoy. Pistado! Lain man na yung kumunoy, no? Daw turugban. Pistado! Daw amo ng kalimbaw, daw amo ng itsura kag amo ina. Pistado! Ang ara dira dapit sa sining lugar sa diin dira nagaluyon, nagausmod ang ining taytay nga flyover. Pistado! Sila nga sanguna, sila nga mga pulo palang kundi katuig. Nya amo na sila nakita namon. Pistado! Nya teng diferensya sila actually, nya kay wala nila ini pagtuduhi nga inspeksyon. Pistado! Kag wala nila paglantawan may mga sampol sa pangkuha dire nga tungtungan sang ilang nga mga haligi sang taytay nila. Pistado! Pero wala nila paglaputag ito do pulpog ang ila sini nga. Pistado! Gikuha nga sampol pay abi nila kung turutig-an na wais lakbalo. Pistado! Ang nalabutan sang haligi nila sa sampol nila turutig-a pero medyo gamay-gamay pagkatapos sa ulunhan niya to. Pistado! Puro naman liwat tubig. Pistado! Amo inang rason kung nga wala malabot ang pinakatig-agid nga porsyon sa idalom sang sining. Pistado! Duta nga gin tublukan nila sang ila nga haligi mga kabistado. Pistado! Amo ina ang isa sa mga nakita. Pistado! Kag nalantaw. Pistado! Sang sining isa sa mga residente dira sa may area sang Pistado! barangay Ungka sa distrito sang Haro kag sang Pavia mga kabistado. Pistado! Pabati ko na sa inyo dugay-dugay
ang ato sini nga exclusive nga interview sang ato sini nga mga kabistado. Bistado! Upod sa kay alias Nilo mga kabistado. Bistado! Sa ato sini nga pagpangalaga day gani standby sa ato sini nga mga taga Panamate, no? Basi kon maniubra na ni kabistadong Richard Mirabeles ang ato sini nga interview, ipabati ko sa inyo live subong ang interview kag magluwas ni may isa pa rin kami nga nadiskubrihan nga ang mga tao gali dira, no? Nga ang ilang nga mga balay na dalahig. Ang mga balay nila na dalahig sa sining proyekto nga flyover hasta subong wala pagali sila mabayaran mga kabistado sang DPWH. Ay sa kanamiton nga klase, ha? Sa kanamiton nga klase. Wala pagali sila yung mabayaran sa taga DPWH. Isa dire, amo ni ang nadiskubrihan nga na-interview sang Radyo Bistado, mga kabyanan. Ha? Okay, kabistadong Richard Aliog to. Pabati ko sa inyo, mga kabistado, kay ipakita ko sa inyo ang interview namon sang Radyo Bistado kag observation lakip na ang reaksyon sa aton nga mga pumuluyo may kang tanan sang pagtungtong sang flyover kag pag-usmod sang flyover dira sa ungka sa distrito or sa ungka sa Banwa sang Pavia kag sa distrito sang Haro, mga kabistado. No, kabistado Richard Leog tabi. Kay dali gila sa aton nga mga kauturan na pabati namon sa inyo. Kabistado Richard Leog ko basi ko nara na. Standby sa ato sini nga mga tagpabati ha. Kay ipakita namon sa inyo kay ipabati sa inyo ang interview sa kay Nilo ning interviewin naton, no? Kag karon nga guys, standby kamo kay magahatag kita sang live report direkta mismo sa may ungka flyover. Magahatag sang live report kag magadirekta kita nga maga-live report sa may ungka flyover, mga kabistado, upod sa aton nga mga reporters dito. Amo ning tutukan naton subong nga isyu kay man nagasubra na sobra-sobra na ni ginhimo sa aton sa gobyerno. Wala na kami amon ya sa pasiradtuan sa obra nyo. Kamo nakaganansya na kamo nga mga yudikaka kami amon ya kaluluoy kami. Why kami sang ginaganansya di? Anong ganansiyahon namon di? No? Wala kami sang ganansyahon, wala kami ang ano yang amon di man. Kami sa Richard yung tabi basi ara na, no? Standby no sa ato sining mga kauturan kay i-check naton kag ulaton naton nga mga plastar, okay? Daligid lang. Okay na. Atong live interview gid nga makita ang itsura bala, no? Sa kay kabistadong Richard Okobe. Ara na. So, pamatiin ninyo mga kabistadong ato sining nga live interview.
Okay, sound out. Okay, daligid lang sa ato sini nga mga kauturan na sa aton nga mga tagparamatido medyo mahina-ina ang signal. Ang tingog no, gina-upload pa subo ang full video kag ipabati sa inyo liwat no. Daligid lang nga sa aton mga kauturan, daligid lang kay ikuan naton no, gina-upload pa subong ang full video niya. Dugay-dugay mabatian ninyo kag mapamatian ang iya sining tingog mga kabistado no. Dali gid lang sa ato sini nga mga kauturan kay balo naman kamote medyo ginakuan pa subong gina-plastar pa sa ato sini nga technical partner no. Ato sini nga upo sa kay kabistadong Richard Mirabeles gina-plastar pa. Dali gid lang sa aton nga mga kauturan kay wala kuno sang sound no. Pamatian ta na dugay-dugay. Hulat-hulat lang kay gina-upload pa subo ang video no. Kay pag maplastar na karon pabati naton sa inyo ang iya sini nga kwan no, ang iya nga tingogid no diri sa ato sini nga pagpangalagad mga kabistado. So standby. Okay, so hulat-hulaton ta no. Pag-ara na karon i-kuan naton ang i-replay taliwat no. Pag-ara na karon dugay si Sir Lino, i-replay naton liwat no. So gani standby sa ato sining mga kauturan ulat-ulat no. Mo dire At sa saka medyo ka aton nga temporaryo katakod sa taga DPWH. Okay, dali gid lang no. Standby sa ato sining mga kauturan. Ara na. Okay, dali gid lang. 61 ako. Ang tubang sang sir na da may bungalog na da. Bungalog. Anong abot sir? May sapa-sapa sa dalom la. Okay, do tubig siya sa dalom niya. May sapa-sapa. Oh. Kaya mo na nga Kwan nagalag. Tungod sa dalom to bumok mo. Tubok. Kaya mo na nga hindi na sa Hina. tinanggalan niya din sorbe nila tani anay ang kuan din. Ang kapasidad sang tubang. Siya ba bukat nga daan bilang nga daan ang kuan mo tulad daw. Okay. Ito gangan pa sang agyan mo lang smooth lang na. Gani. Oo. Okay, basin na ikaw tay naka-obserbar diri sa pag usmod sa sini ko na pagbawod sang imutang nilang tukod. Di bala mo naka-driver mo ko ka, agi mo ko da, mag-agi ka da, do balon-balon man mo. Okay, nakadisting ka na diri sa sa pagbukas nila. Oo. Ang last ano mo itong pagbukas nila, naka-agi ko din. Oo, kabawod-bawod, di man ang ano. Ang flyover. Ang flyover. Pagsaka ni mo to tayo isang kung paglabay mo dra anong nabatsagan nimo? Siyempre, mo lang kuwan din, may mga tubig ko na da. Daw swimming pool siya. Hindi man sa kuwan gati, pareho na ba, kung mag-kuwan ulan, medyo nag-ano mo na sa kung magulan niya, grabe pa din. Pagdasun dire, ganit sa ako na dayo. Kung magulan na di, dalom di tubig, bala mo sa muna, may buho na dakadini, so dahil may buho. Buho na din. Okay. Kumali na. Buho na kadako, Okay. bala mo dinis, hindi mo. Oo. Ako palay kang tao na ganyan, nagabok na sa tubig kang basko kang ulan. Grabe na din Baha. tubig. So, Baha. bisan buya mo dyan, pantat, pwede ka kuha na din. Okay. Kaya mo na dang kuha na din, kapilan ako ni mag-reklamo sa engineer. Oo. Engineer nga mo, kay busy na ako. Oo. Ang amo ni sir ang ang toxic drainage, diba din ang tabunan nila? Oo, kitabunan nila. Kaya pala mo, pag ano nila sa flyover na, ginusuntuan na nila kung nandiyo. Para nga hindi magbanti. Ang mga buho na din nga nabukanan sa tubig, huwag na kalusot. Siyempre, kung magulan, huwag na lusot, mapundo. Puntong tubig na baha. Aring
perfecto eh sa ako niya kwan. Magabok, mga Kabok batahan. mo, mayo ganis simentado na eh. Kung mga light materials ni kabok Ibok ko na. niya ni. Okay. Anong mensahe nimo sir sa mga engineer kag kontraktor sini labi pagid sa taga DPWH? Ang ako na ano tani nga magaan man din nila pagtulog pangod ang ako nga ano kaya ako na lang di wain baydan mo. Ang imo na rin nadala ini sa Pwede na yun, sobra pwede sa rin. ko nga daw. Okay. So bali subong wala ka pa nila mabayaran. Why duwa na ko pwede na why ko yung baydan nila pero aran to papilis ko. Puna ka remit ka naman sang ginapakayo nila sa Oo, imo. aran na qualified na ko sa mga ano ko mga papilis ko to. Din nakaduwa ko na gani magawad eh 2000 pag COVID pa to. Amo nang ano Lazada tapos sa bahay naman ilagin ano. Kaya kalang ulo kayo na budget. Oh, anong Pati bali? nga na budget dali nilang mga dire. Oo. Ang ini way pa man mabaydan no amo na way paguba. Oh, so bali imo sir sako pa paning ining Hindi na nga ako. oh, May tagiya naman eh. okay. So bali subong wala ka pa na mabayaran tungod Wala ano pa ko no? mabayaran. Wala sang budget. Way pa siyang budget. Amo na silang nasa imo? Ko no. Okay. Kaya dugay-dugay na eh nabaydan na ganing iban. Oh, ano ko nung ginatag nila sa imo nga ako natalana nga mabaydan ikaw nila anong ipasalig nila sa imo sir? Ito tumiro yan lang kay tawgan ta lang ka ma-pirma ka lang kontrata. Kung ilan na din nakapirma na sila sa kontrata din nabaydan na sila. Ang ilan pa ng bayad hindi pa na full 70% pa na. Sus. So bali ginimo nila tawag sila installment Oo, nga patamata installment. nila. Oo. Kaya tapos abuyan-buyanan na lang 30%. Amo nang style ka dipe. Okay. So bali subong ano kitang prestada nila nga maka tawag sini nga mabaydan kanila sir nga tingob ano kanang napasalig nila sa imong inadlaw o kung tuig. Wala man sila ng pasalig po 2023 ko no may budget na pero wala ko kakuan nga taga mabaydan ko din nila kay ako na lang di wain baydan. Okay. So balik ka pilagid ng kabilugan sir ang dapat nila kabaydan. Kung sa bagay tani mga 400,000 eh ilang compute sa akong 274 lang. Sus. Okay. Oo. Dahil kalayo-layo bala mo concrete nga mo ding abak-bak mo na sa tao labor mo Labor ka pa. Oo. Imo pa material sa kaygo ng 274. Buwan pa na 70% ng baydanay. Okay. Oo. May dugang ka ba tayo mensahe mo sa ila? Eh, mula nang ano ko sila, sila na pabo man sila mo, pabungol-bungol. Okay. Mahabay ka kay may mo kay makadto-kadto kaninya wala pa. Okay. Ya wala pa. Di Pinapalitan. luya ka lang. Isang tawgan mo sila niya wala di si amuni nga nasa inda sa kapis. Hindi diling taktek. Okay. Okay. Sir, sino ganito pangalan ni sir? Lino ko piko. Lino Copico. Oo. Okay, sir, maraming salamat sa pagkatag nimo sang oras ug tinonti. Nasigurado namon sa imo makalabot gid sa may DPWH. Oo. Pistado! Okay. So mga kabyanan na batian ninyo ang pahayag ni Nilo Copico no Hutico. Ado amo ni ang pahayag mga kabyanan ni Kwan no, ni Nilo. Kita nyo kung ano ang panaysayon. Nadiskubrihan pa namon nga stagali ang mga may ara pagli ibanto nga mga wala mabayaran sa ilang nga ginpang Pistado! dala sa roadway dining nga mga pumuluyo nga nagalistar sa makilis ang dalan. Pistado! Sa diri amo ning ato sini nga interview. Pistado! Ngambalya mga kabistado, mga almost 61 years old na siya. Mga pulo plang katuig sang unara da siya. Kita ini nga may ginatawag nila nga bungalog. Pistado! Ining bungalog ni siya buot silingon daw sa pasapa blaw ko niya tawag naton nga sa inang sinkhole. Pistado! Nga ina siya masyado ka ano panawag sini ining mahumok nga duta mga kabistado. Pistado! Wala labot nga mahumok na ang duta, may tubig gidya sa idalom eh. Pistado! O silingon nga kon magkutkot kada kayang-kaya mo da nga magkuha sang damo nga tubig Pistado! sa sina nga area mga kabistado. Pistado! So, amo ini ang hambal sang aton sini nga interview eh
nga sang ginhiwat nila ang pagplastar sang project nila, no? Kuan man nila kuno survey nila pero hindi husto ang pag-survey. Pistado! Ginpatumbayaan nila kag ginpabayaan nila nga magapabilin nga ini nga sinkhole Pistado! ay hindi nila makita sa insakto to kay ang lubong nila masyado kanubo gali katama kag masyado kagamay. Pistado! Sang ila nga lubong wala nila malabot ang pinakatig-agid nga porsyon Pistado! sang sine nga flyover ang ila sini nga haligi. Pistado! Dira sa himo nila nga flyover, dira mga kabistado sa ungka flyover nga ini. Pistado! Amo ineng rason kung nga nagaamat-amat usmod. Pistado! Ang una-una gid sa ibabaw to mag-agi kato daw balon-balon. Pistado! Paano hindi magbalon-balon kay nagausmod na gani ang ining taytay? Pistado! Kay tungod nga ang iya nga foundation masyado ka humok. Pistado! Wala ini matungkad. Namo nang isa ka term gid nga pinakadabes gid nga gamiton nga term, wala matungkad ang pinakatig-a nga porsyon sang duta sa idalom sa ginlubngan sang ilang nga haligi. Pistado! Para nga masyado gid ka klaro kag maintindihan nyo gid tanan-tanan mga kabistado. Pistado! Wala matungkad ang pinakatig-a nga porsyon sa idalom sang duta nga amo ini ang rason kung nga nag-amat-amat usmod ang taytay bangod sang kabug-aton sang taytay sa ibabaw sang nagatungtong nga siminto sa ibabaw. Pistado! Bangod sang kabug-aton niya ang nagadulot nila nga haligi wala matungkad ang pinakatig-agi dito nga porsyon sa idalom. Pistado! Amo ini ang rason mga kabistado nga nagaamat-amat usmod kag nagapanaog ang ilang nga haligi para nga magtukod kung tani sa taytay. Pistado! Pistado! Para na nabisto na mga kabistado. Pistado! Nabisto tana kung ano ang pinakarason ang ginahambal lang perme sa aton niya sang diskarte sang yudikakak nga klase kataga DPWH. No? Ano ang iya perme nga diskarte kag ano permeng ilang nga ginahambal? Ang ginahambal nila nga may diferensya kuno sa design. Pistado! Amo na iya ang ilang nga ginahambal nga may diferensya kuno sa design. Pistado! Amo ning rason kun nga may term sila gingamit rin ng nagliwas kag nag-usmod. Pistado! Ang ini nga taytay kay tungod kuno sa design. Pistado! Kung istigarapon ni Santissima, kung problema ang design niya, kag hindi gusto ang design niya, tingahan nga ginpatigayon kag ginsunod nyo. Pistado! Kay ang Bureau of Design sang taga DPWH, Pistado! sila man yan nagbutang sinadra kay sila man naghimo sang design. Pistado! Kung hindi bla? Pistado! Kung makita nyo mga kabyanan, may damo-damo na sa mga mimis nga ginapanghimo sa ato sila nga ungka flyover. Pistado! May ato dito nga mimis mga kabistado Pistado! nga ginalukdo na lang ni Kwan. Nga kon galito hindi galito 600,000 man no. 6 million man galito. Pistado! 600 million man. Pistado! Amo na sang sa pelikula sang una nga 600 million man. Sino ganitang artista nang gwapuhon bla nga si Pistado! ni artista nga na mga kabistado. Pistado! Muna gani hambal ko kung mga ako lang si 600 million man mga kabistado. Pistado! Hakwaton ko na ng flyover kay lampo sa taludtod sang taga DPWH kay sang kontraktor. Pistado! Kag dalas-dason na lang dayon ang mga politiko nga nagbaton sang SOP. Pistado! Kay halos kalabanan sini sa ila nakabaton sang SOP. Pistado! Kung hindi lang magbinutig ang taga IBC Corporation or ang ginatawag naton nga kontraktor sa sina nga ungka flyover. Pistado! Kung hindi lang na sila magbinutig kag hindi lang nila na pagdampigan kag itago ukon
luwason ang ining mga taga DPWH ni kag mga politiko nga nagpatigayon sang proyekto nga ini. Pistado! Manugid lang ni abi sila sang tutuod. Laban-laban mo sa siguraduhon nyo. Mahambal gina ang kontraktor nga. Pistado! Yan nagligad eleksyon sila niya. Kami mga naggastos ang eleksyon. Pistado! Number 2 sila niya pagkatapos. Number 2 niya kuha naman nila ilang nga mga SOP. Pistado! Kuha naman nila bato naman nila yung ilang nga mga kinanglanon. Pistado! Bato naman nila yung ilang nga mga kuan nga mga Pistado! nga mga balatunon to sa ilang nga komisyon mga kabistado. Pistado! Hindi bla. Na laban-laban na mo ginang amo gina ang hambal, no? Sang mga kontraktor nga ini. Pistado! Kali kiti siyempre, hindi man na pwede nga himuon nila nga isugid nila, no? Pistado! Hindi man na pwede nga himuon lang kay isugid nila nga ang matabo sa kasubong sina. Pistado! Kay nga Pistado! mawadaan sila proyekto sunod Pistado! Hindi na sila liwat katilaw proyekto Amo ba lang nang diskarte mo? Pistado! Hindi ba? Si $6 million man gali. Pistado! $6 million man, no? Ang artistada si Steve Austin Pistado! alias Lee Majors. Pistado! Kung mga ako lang na, hakwat nyo yung tanang mga purti kabugat ni. Pistado! Hakwaton. Pistado! Oras na ton mga kabistado, nakalabot kita sa 33 minutos na kaligat sa alas 12. Check tabi, liyog tabi, gailan ko abis ang klono sa aton sininga mga reporters kung naka-standby, nakamudra sa may ungka flyover. Pistado! Kay magluwas sini may kabistado, ang ginareklamo pagit sa aton nga mga pumuluyo ang porte nga dihamak nga hindi magwanta nga traffic dira sa may area. Pistado! Sang ungka flyover mga kabistado. Pistado! Nga, may bag-o subong nga traffic route scheme nga ginpapanaog si Mayor Jerry Treñas. Pistado! No? May ginpapanaog nga mando si Mayor Jerry Treñas sugod subong adlaw. Pistado! Nga ipaimplementar sa bag-o nga traffic route dira sa may ungka flyover. Pistado! No? Nga ang tanan-tanan nga mga salakyan mga kabistado hindi na makadulo diretso sang ila sini nga alagyan nga maglabay dira sa may ungka flyover. Pistado! Kundi ang imuon ang halin sa Iloilo City nga makadto sa Pavia. Pistado! Kung gusto mo magdiretso sa Pavia mga kabistado, Pistado! maliko ikaw anay sa tuo. Pag abot nimo liko sa tuo, malibot ikaw kag may U-turn dito sa punta kag magbalik na maliwat dira sa may inang pabalik sa may ungka flyover kag maglusot pa kadto dito sa tuo nga porsyon agi diretso pa kadto sa Pavia. Pistado! Tapos mga kabistado, kung diri ka naman Servisyo. sa may kung diri ka naman halin sa Pavia kag maglapos ka naman pakadto sa syudad sa Iloilo, Pistado! maliso ka naman sa inang dalan nga C1 o kung tawag nila nga Circumferential Road 1. Pistado! Nga magliso ka pakadto dito sa Vista Mall, apang pag-abot nimo dito sa unhan, may mga riling sila nga ginbutang dito, may U-turn ka naman tuliwat kag magbalik, kag maglapos na maliwat pakadto sa may ungka. Pistado! Sa distrito Sangharo, pakadto sa syudad sa Iloilo. Pistado! Perti ang gutok, mga kabistado, ni magwanta ang gutok. Pistado! So, i-check naton ang sitwasyon sa nga aton sini nga mga reporters direkta dito. Lantawon ta ko naka-live sila dito kay aton sini nga aton ini nga pagkwaon ang sitwasyon Pistado! dito sa may area mga kabistado. Pistado! So, standby kamo sa ato sini nga mga tagparamati sa aton nga magkauturan kay hulaton ta ang go signal no kung ato na sila dito, then pagkatapos aton ini nga pakita naman sa inyo ang situational report sa ato sini nga mga reporter direkta dito sa may ungka flyover mga kabistado. Pistado!
So, check ninyo. Check na to. Dugay-dugay diri sa ato sila nga pagpangalagad. Pistado! Kabistadong Richard, ara na sila. Pistado! Diyo kabe, agayin lang ko ni go signal agi sa aton nga group chat, no? Para mabalaan ko kung ara na sila, no? Kung ready na sila, kag naka-live na sila, kay parang mapakita naman naton kag mapalantaw, no? Sa ato sining mga kauturan, ang live reports ng ato sining mga reporters, direkta dito sa may area, mga kabistado. Base, kung maka-live na dang ato sining mga reporters, no? Liyog tadabe, sa diin sila maagi, kabistadong. Okay, no? So, i-check naton, daligid lang dugay-dugay kay kwaon naton ang live report, no? Hulat-hulaton naton ato sining mga reporters, no? Pistado! Kabistadong si kabistadong Aaron Rifuyo kag si kabistadong Bonnie Sumblingo. Pistado! Hindi sila kadali-dali lusoto kay man nga puwerte ng traffic. Pistado! Hindi magwantami ultimo motor ang imo nga salakyan, hindi kadali-dali nga makalabot dira sa may area sang Ungka flyover Subong. Pistado! Bangod sang grabe nga traffic ilabi na gid sa Subong nga mga inuras during kung sa bagay Subong holiday pa na, no? Holiday pa na Subong. Mga kabistado, naano pa gidayan kung hindi holiday kag may klase ni sus naano na lang ayhan eh. Pistado! Ay perti traffic, no? So, kung diin sila Subong dito nila sila plastar kay total traffic man. Pistado! May na kay para makita sa aton nga mga pumuluyo ang sitwasyon dira Subong. Pistado! Sa kung ano kagrabe ang traffic mga kabistado. Pistado! No? So gani dali gid lang. Prober kita nga mag kuha samtang wala pa nakaplastar. Pistado! Ang ato sini nga mga reporters direkta dito sa area mga kabistado. Pistado! Unahon ko na check ang report ng informasyon nagikan kay kabistadong Vincent Villano. May follow-up report may kantanan sa sining shooting incident. Pistado! Naglunta dito sa may area sang Banwa sang Dumangas mga kabistado. Pistado! Report nga ang biktima do patay gid, no? I-check na to ng report ng informasyon na gikan sa kay kabistadong Vincent Villano Jr. para nga makadiro-diretso kita sa ato sining pagpangalagad ng mga kabistado sa iban pagid nga mga balita, no? I-check naton si kabistadong Vincent Villano sa mga detalye sang balita may kang sining shooting incident nga naglunta dito sa may area sang Banwa sang Dumangas. Pistado! No, ilabi na sa may area sang barangay PD Monfort o ginatawag nila sa lokal sang unang ginatawag nila may kabistado nga kwan blang inang lublob. Pistado! No, daw diri na natabo ang insidente kagabi sang magluntad ang ning shooting incident mga kabistado. Pistado! I-check naton ang mga detalye sa mga balita ka information nagikana sa kay kabistadong Vincent Villano Jr. Pistado! Kabistadong Vincent sa report maying hapon, go ahead. Go ahead kabistadong Vincent. Okay, dahil lagi na kaya medyo mahina signal mo. Sige, proceed. Go ahead. Okay, dali gid lang. Medyo mahina mahina-hina ang signal subong ni kabistadong Vincent to. Kabistadong Vincent, go ahead. Signal kabistadong John. Ara na. Daw okay na. O, sige, proceed. Tayo diri ang Vicente Smith Andrews. Dali lang. Dula ka na maliwat, no? Dali gid lang Madayal ko liwat. Okay? So dali gid lang kay dayalan taliwat si kabistadong Vincent Villano para nga makuha naton ang mayoy nga signal, no? Pangitabi sang plastaran mo da nga mayad-ayad para nga daw mag nami-nami ang signal mo, no? Para nga makaduritso kita sa ato sining pagpangalagad, no? And then dugay-dugay i-check man naton si kabistadong Joshua Haka sa sitwasyon sang siyudad sang Rojas to kay may sinadya sa laran sila to, no? Kabistadong Vincent Villano, go ahead. Kamusta nga to nga signal kabistadong John? Ara na kabistadong Vincent, proceed. Okay, so patay diri ang 67 anyos nga tigulang matapos ginluthang nga samtang nagapanahi dira sa sitio Lanaga, PD Monfort North, Dumangas, Iloilo, mga alas 5:15 ang takna sang hapon kahapon adlaw, Disyembre 7, 2022 kabistadong John. Ang biktima agin kilala kay Lilia Gilapay, residente man sa nasambit nga lugar, kag isa inisya ka sastribla o kung isa ka mananahi, no? Samtang ang suspect naman diri agin kilala kay Remy Dipas, residente sa sitio Ilaya,
PD Monfort North, Dumangas, Iloilo. Bali, isa lang sila ka barangay Kabistadong John, apang lain-lain nga sityo, no? So now sa interview naton kina kay Police Staff Sergeant Efren Gonzaga Jr., ang investigador sang Dumangas sa PNP ginsiling-sining samtang nagapanahi ining biktima mga alas 5:15 ang takna sang hapon dira sa sala sang ilabalay sang may nagsampot nga sang nagsampot ining suspect kag wala na damo istorya gintiro na lang ini nga biktima gamit ang armas luthang nga diduse ka Estadong John, no? Tungod sinay nakaagom ang biktima sa mga patal nga pila sa ulo kaguyang nga may 7 tanan ka mga samada ka Estadong John. So bali ang girasundan sa karon nga motibo sa aton sini nga mga kapulisan amo ang daan hiligotanot kay isang kaligad nga mga binulan sa bulan sang Oktubre ka Estadong John may insidentes diri sa pagpamuno kung sa diin ang involved diri. Amo ining bata sang biktima bala nga napatay kahapon. So baligin buno yan ang utod sang biktima sang suspect ka Estadong John ako sa diente na patay man to ang utod sang suspect. So that's why ang ginalantaw sa karon ang ginasunod sa aton sini nga mga kapulisan nga motibo amo ini ang pagtimalos at the same time daan man nga mga hiligotanon ka Estadong John, no? So sa karon ang suspect ang at large until now kag padayon pa nga ginapangita sa aton sini nga mga kapulisan samtang ti ang biktima kahapon mga alas 6:40 or kagabi mga alas 6:44 ang takna sang gabi gindeklarar ini nga dead on arrival dira sa may Dumangas District Hospital Kabistadong John. Sa karon padayon pa ang ginakandak nga investigasyon sa aton sini Dumangas sa Municipal Police Station kaya ang ila sini nga target subong adlaw amo ang mapadulungan ang balay sang sining mga pamilya sang sining biktima para at least makuhaan man sila sang ila sining mga bala sang ila sining mga statement kung ano ang plano nila sa sining ila sining himata nga gintiro patay diri sa may Banwa sang Dumangas Iloilo Kabistadong John, no? So okay, kamusta ang suspect? Ang suspect ya din ang suspect until now at large sa Kabistadong John. Nalagyog siya niya. Nalagyo siya after niya ma-commit ang krimen kahapon nga daan nalagyo na siya kag sunod man sa aton sini nga mga kapulisan kaya hindi pa nila till now pa nila nakita ini nga suspect sa karon kung sa din ini nagpadulong sa Kabistadong John. Okay. So may daan nagali ni nga hiligutan may pagdumtanay na ang ining magpamilya bangod kay may natabo mga insidente during that time sa pamilya sang sining nabiktima, may nabiktima man sa pamilya sang suspect amo na. Bali amo niya natabo no sang Oktubre Kabistadong John ining utod bala sang sining suspect ang ginbuno sang bata nga sang ining biktima kahapon Kabistadong John. So bali patay man to ang ang utod sa sining suspect. So that's why ang inalantaw sa karon diri rason sa sining pagpatay sa sining 67 kaanyos nga tigulang nga nanay sang sang suspect masang una sa pagbuno sa utod sang suspect subong nga patay man to mo, no? So that's why amo ning inalantaw nila subong nga motibo ang pagtimalos Kabistadong John. Okay. So samtang base kon makatsansa kag makakadto ka to ma-interview mo ang pamilya sang biktima, no? And itry naton pamilya sang suspect man no? Bisan live interview kung yan i-record mo lang kag ipadala sa aton GC para magamit naton para sa aton nga mga reporters nga magplastar sini sa balita, okay? So itry naton Kabistadong John nga malabuot ang pamilya sa sining both sides do sa sining biktima kag sa suspect para at least makuhaan man sila sang sang ila sining mga bahin para sa ikasangkad or ikausad sa sining sa kaso, no? Samtang aton man gin pakigangutan ang New Lucena PNP may kanta na sa sining kaso bala nga attempted murder nga igapasaka batok sa sining suspect nga si Michael Manaay 33 anyos soltero residente sang barangay Hilikon Este New Lucena Iloilo matapos nga ginbuno sini ang manugutod sang Ilico 2
nga si Arnold Pole, 41 anyos, kag residente sang barangay Paho, Pututan, Iloilo, no? So ang natabo diri kabistadong John sa interview naton kay Police Lieutenant Gerson Valdivia, ang hepe sa Union Lucena Municipal Police Station, gin siling-siling sang tinalikdan nga mga inadlaw, baligin updan sang kuryente ning suspect nga sang mga taga-Iliko dos, no? Bangod kay ti wala sila nakabayad sang ilang sinit 2,000 pesos na bill sa kuryente. So sang damlag lang ginbayaran nila ining bill, tapos ti kay wala pa nabalik, so nagkadto sila sa may management sang Iliko 2 kag magreklamo, no? So that's why nagsiling ang officer siguro sang sining Iliko 2 nga ti balik lang, no? Kung may marugtakod, itakod lang. So gintakod man, gimatumatuhan sa sining suspect takod ining kuryente, apang sang pagkaaga, ginbalik sang manugutod, kagin opdan. Kay ti nagapreparar kung taning iya sining mga utod, kay may exam bala kabistadong John. So that's why naimpito ining suspect, kagin palapitan niya ini ang biktima, kagin buno kabistadong John. So nakaagong sa pila sa kilid, ngat yan ang biktima. Kagkaroon na yara naman sa maayong kaimtangan ang biktima, kasamtang ang suspect ang yara karon sa may New Lucena Municipal Police Station, kag magapangatubang ini sa kaso nga kuano nga attempted murder sa kaso nga ginobra niya kabistadong John. Samtang yari bala pamatian nato ng aton interview sa hepe, no, sa New Lucena Municipal Police Station sa aton sini nga mapakig ang utan. Okay, sir, pwede kita makapangasi Michael Manaay, that's it, Krantay Presanyo. Ito rin pupunta ng napasin ako para mag-asin sa tingin mo na pag-stop sa kay Arnold Pole, Ibiliones, 41 years old. Sa kanya ko lang daw ako, pupunta Iloilo. Ining si Michael Manaay niya, ang suspect, taga-barangay Silicon, Lucena, barangay Silicon, Weste, Lucena, Iloilo. So ano gini sir ang natabo sir nga ang ginbuno yagid niya ang aton nga biktima? Bali sang puno sa nanay, no? Nanay ang December 2, no? Sunod sa iya, nagbayad sila sa nakabayad sila sa kuryente, tumatos ngayon pa lang to. So sa sunod sa iya, tapos ang prior sa kinoktat sila. So nagreklamo sila sa manager sa Iliko. Pinagambay sila sa manager na sige, balik ko lang, balik ko lang. Tukspon nila. Sa tingin sa ikon nila, tukspon, pagkada, yung doktor na matiwasa, butol, sa disconnector. Yung una ko na matig na si Michael, tungkol niya na doang mo sa dapat ng isa. Sa tiyatang tuba, mga domentito siya. Kung bagay naman, anong hinaitito na siya. So, bali sa initial message sir, do bali na impito lagi din yung suspect. So, karon sir, din ang suspect subong? Ito kong direkamon, sa pagkakot sa ito. So ano pwede mapasaka sa kakakaso sir? So nabatian kabistadong John ang aton sining interview sa hepe, no, sa New Lucena Municipal Police Station sa aton sining mapagingangautan kabistadong John. Okay. So naakig sa iya kay utdan sang kuryente sang manugutod kuryenteng ilang balay muna. Okay, nakabayad na sila kuno kabistadong John. Amo ning ang siling sa aton sa nakabayad na sila. Apang ti kay kumo ka way pa na balik bala, so nagpadulong ining suspect sa may management sang Iliko 2. Pag dito ginadvisean sa kuno sang manager nga ibalik lang ka bali do kun ni pangitaan ng ideya nga mabalik bala. So natakod nila or ginuli nila ang kuryente kag sang aga na mga alas 10 ang atak na sa aga kabistadong John. Nakibot sila nga na utod na naman ang kuryente kay ti naga-exam balang sini nga mga utod. So that's why na impito ini kunong suspect kagin padulungan ang area siguro kung sa diin nagapangutod ining disconnector sang Iliko 2 kagin buno na lang
sa kilid kabistadong John. Ti may sala magli itong manugutod to kay balaan na kuan na nakabayad na pagkatapos nabalik na pagkatapos inutod jay liwat. Base ko na ano man bala ako na base kung islok man. Ti hindi na pwede nga mamislok mga amo na kay man nga perwisyo ginatag niya sa pamilya na. Tilan tawa karon kay ginperwisyohan niya kung ikaw abi karon bata mo to nagakuha sang examination pagkatapos mo utdan kuryente kung mautdan kuryente kundi hindi magana ang imong wifi hindi ba? Kay kalain sa kato kabistadong John kay nagakuha gid sa exam ang mautod niya so motuburang rason nga ano na impito gid kay ti base kon magbaldator nagapok ya exam bala sang tong mga utod ya o man siguro gid kabalakan sang iya sining suspect kabistadong John dapat siya taga Iliko ni eleksyon ni sa inyo hindi mo kita gusto nga mag-abot sa punto nga magpinatsanay kung magpamuno kung masakit ang inyo sini nga mga empleyado pero sa sunod no? Klaruhan nyo, kinsaktuhan nyo. Why isang mislok dapat nga matabo sinidiri kay man nga perwisyo ginatag nyo sa pumuluyo. Kamahal na nga daan sa kuryente sa inyo nga panukot nga mga yudikaka kamo pagkatapos perwisyohan nyo pang tabo. O hindi bla? Sige, ayos. Dapat ni ang kwane, ang taga Iliko ni dapat gastuhan nyo tudong tawo nyo kay wala ni sala ang tawo nyo inyo nga management ang may sala sinidiri. Kaya amo na ang natabo no so why kon kaysa mo pag ginamalain bala matumato lang pangutod wala man gani nagarespetar sa tagbalay bala mo gani hindi kahulat sa tagbalay may coordination man sa tagbalay bala nga ati mangutod kami para at least mabalaan man sang kuan sang tagbalay bala kag makahatag man sila side especially kung nakabayad na bala yes dapat gid no hindi kay pag aboto mangutod ka lang imo nga way tawo ang balay pag-abot sang tagbalay kun ni mareklama tingala sang nya nanu ni hadaway na kuya na totally blackout na ko diaw abi mo brand out gali kay inutdan ka na imo kuryente mo sa katulong kasi ka mga tawo ni kun kay isa way gi sila kabalo nga kun wala tungod ang tawo hindi man sila makaganansya hindi man sila kakwarta nga buisit nga tawo blaw isa na ni sa mga kwan isa na ini sa mga leksyon sa inyo da sa taga Iliko kabistadong Vincent. So mo na dapat anam-anaman bala ang ato sining mga electric supplier kung magrespetar man sa mga konsumidor kaya ang konsumidor mo nagapabukal sang ila tinigang kabistadong John. Sige. Salamat kit kabistadong Vincent. Amo ni ang madulong naton nga report direkta diri sa Banwasang Dumangas Iloilo kag sa may bahin man sa Banwasang Lucena Iloilo. Ini si kabistadong Vincent Villano na ginakon tagali kabistadong John ginagret tagali aton ding mga listener diri sa may barangay Lublob no Dumangas Iloilo. Ila binagid ang pamilya Garcia no sa kay Tito sa aton diri nga mga listener kag mga viewer diri sa may Lublob Dumangas Iloilo. Ini si kabistadong Vincent Villano para sa balita kag serbisyo publiko Radyo Bistado. Salamat kit kabistadong Vincent Villano direkta sa ato sining balita nagikan sa Banwasang Dumangas kag Banwasang Lucena. Bistado! Kang tanan sining mga police report mga kabistado ng shooting incident sa may Banwasang Dumangas isa patay. Bistado! Then stabbing incident sa may Banwasang Lucena manug utod sang Iliko ang nabunan. Bistado! Kaya ang rason no nakabayad naman sila nga ginutod liwat. Bistado! Di nagahatag sang perwisyo sa aton sini nga mga pumuluyo. Bistado! So dugay-dugay ara na naka-live ng ato sini nga mga reporters direkta sa may area mga kabistado sang Ungka flyover. Bistado! Standby kamo kay dugay-dugay check nato na sila live no sa ato sini nga pagpangalagad. Bistado! Naunta na yung sitwasyon sa mga balita ka information sitwasyon karon sang sinadya sa halaran dito sa may sudad sang Rojas sa probinsya sang Capiz gahiwat sila karon sa ila sini nga kapiestahan mga kabistado. Check na to ang sitwasyon sang sudad sang Rojas sa probinsya sang Capiz. Bistado! Kaupo na kita sa kay kabistadong Joshua Haka sa sitwasyon sang palibot sang sudad sang Rojas subong. Bistado! Highlight sang kapistahan no December 8 ang fiesta sang sinadya sa halaran. Bistado! Sa may syudad sang Rojas kag sa probinsya sang Capiz mga kabistado. Bistado! So standby sa ato sini nga mga tagparamati sa ato mga kauturan, standby kamo kay dugay-dugay
pagkatapos ang situational report halin sa kay Kabistadong Joshua Haka, daligid lang daw ay pigadong signal ni Kabistadong Joshua Haka, daligid lang kay madayal taliwat. Pistado! And ngaton nga internet subong ga utod-utod man ang signalo sus Moriones tigra po ni Santissima nano na lang ni. Pistado! Pero check naton mga Kabistado ang report kaga informasyon nagikana kay Kabistadong Joshua Haka. Pistado! Sitwasyon sa Sulat sang Roas, Kabistadong Joshua, may ngapon. Happy Fiestada sa inyo Dinagyang salaran, Kabistadong Joshua. May nga po nagabistadon John, no? Kita karon diri sa may Sudad sang Rojas. Sitwasyon sa Sudad sang Rojas, Kabistadon John, kadungan sa pagsaulog sa kapistahan sang Immaculada na Concepcion, Desembre 8, sining nga tuig, Kabistadon John. Sa yanda nga tinion, puno ang simbahan, halos hindi magyana sa mga tricycle, mga salakyan ng dalanon sa mismo nga plaza sang syudad. Magluwas ni Kabistadon John, yari pa ginandugang, no? Nga palagwaon kag aktibidades pagahiwaton sa syudad Kabistadon John kagabi. Sa itong matandaan, no, kagabi, Kabistadon John, gindagsa sang libo-libo ng mga tao, pumuluyo, at ang iban man natin yung mga residents, ang iban natin yung mga kabanwahanan na nagadaritagid, no, dari sa Sudad sang Rojas, para sa pagalantang, no, at ang saksi na makapapicture sa artista kagabi, Kabistadon John. Tansayan ba, ang Kabistadon John, ng yanda, no, Desembre 8, among inikay na ang atong magtibidades na nakalinyada, diri, no, sa Immaculada Concepcion sa Metropolitan Cathedral, no, alas 9 na kainan ginhiwat na Kabistadon John. Kagsang sinigid ang mga alas 10, Bugay Christmas Bazaar, balay sa Kapisnon, kada parada sang programa inaguro, no, People's Park na Kabistadon John, ining isaya ka parada sa mga programa Kabistadon John. Kagandang alas 11, ato sa bungo day ang Yorolida Dibat sa pakikuriyahan ang nanungod ko sa Pinton sa pagpanami sa People's Park, no, kaya ang People's Park subong ginakuha nini tuyo ini nga panamion na sang syudad Kabistadon John. Pagbaluwas sina karon alas 5 bantayan man ang electrocelebrity Zumba with Joshua Zamora sa City Plaza ini Kabistadon John. Kag alas 6 nga gabi naman sa home and evening of Rojas City Treasurers Dingoy Rojas Civic Center ni kapagahiwaton Kabistadon John ini nga kuan ini, no, ang evening of Rojas Treasurers. Kag alas 7 abantayan pagid sa aton ng mga kauturan na mugini ang ginapangita-pangita kag ilalagas ang tanan din pambungan gid ang tigabong fireworks sa display Kabistadon John. So alas 7 na karon sa gabi, kag alas 8 among Food Festival with Variation 7 and ang matambungan ni isang pito ka mga DJ Kabistadon John. The Emer Dado kag grupo nga tribal City Plaza ini pagahiwaton Kabistadon John, no, karon na may ara kita sa lauman nga fireworks display sa aton nga mga kabistado, no, may luyag padulong diri sa Sudad sang Rojas. Gina-welcome gid ang tanan-tanan sa pagpadulong diri sa Sudad sang Rojas. Kaya manami ni mugini ang ginalagas ang tanan ini nga fireworks display Kabistadon John kag karon ina attack na alas sang gabi Kabistadon John. Kaga ibang paginaton nga mga aktibidades sa ara ni dinadamadulang banda-banda, no, kaga aton update Kabistadon John sa sining nga ginahiwat sa karon nga mga aktibidades diri sa Sudad sang Rojas. Iway makita mi na banhag nga mga tinagamo diri sa Sudad Kabistadon John nagapabilin sa gyapon ang kalimong kagatawhay sa aton nga palibot na Kabistadon John. Tiya mo lang na, no, ang aton nga madulong nga sitwasyon diri sa Sudad sang Rojas Kabistadon John. Okay, sige. So kuan sa inyo da, no? Good luck kag congratulations sa inyo tanan-tanan dira sa sining kahiwatan sa inyo sining sinadya salaran kabay pa nga mangin marinong kag mangin successful ang inyo sining kahiwatan dira Kabistadong Joshua. Yes, Kabistadon John na umantagid na nga maging matawhay, no, at so para mo lang nato nga madulong nga sitwasyon sa diri sa Rojas ng patrol. Ini mas Kabistadong Joshua para sa balitang serbisyo publiko, Radyo Bistado. Pistado! Salamat kid Kabistadong Joshua Haka direkta sa Sudad sang Rojas sa bilog nga probinsya sang Capiz. Pistado! Check naton mga Kabistado na ipakita naton ang sitwasyon karon sang aton sining Ungka flyover sa cross nga dalan blay nang dalan nga naga-kuan gid, no, naga-cross ang ginapamtangan gid sang sining Ungka flyover mga Kabistado para makita naton ang sitwasyon gid sang siyudad sang Iloilo, most especially ang Ungka flyover. No, ipakita naton sa inyo subong be ipakita sa ato sa mga kauturan kung kamusta sitwasyon
sang ungka flyover subong, no? Ilabi na gid ang kadamuon sa salakyan karon nga purundo dira sa may area bangod sang bag-o nga scheme sang ruta nga ginmando karon ni Mayor Jerry Treñas nga ang mga ang mga salakyan imbis nga magdiretso na maliko paanay kag mag U-turn dito sa may ito sa U-turn slot ka mo abi plastar para makita gid kung ano kadamo sang tawo nga kadamo sa salakyan nga purundo dira sa among nga area. Pistado! Kay pertig kagutok-gutok ini nga lugar mga kabisado. Ina subong holiday pa na. Pistado! Nano pirahen kun na holiday no. Mga kabisado no sa Gacross gida bala. Pistado! No, ipakita naton kag lantaw naton ang sitwasyon sang aton sini nga Pistado! mga nga mga motorista dira sa area, gutok-gutok subong lugar nang tawa niyo bala kuno kadamo sa mga salakyan nga nagaplastar dira. Pistado! Kag nagaliko sa may inang likuan pagkadto sa may sa may C1 circumferential road. Pistado! Nga nagaliso pagkadto dito gina sa may mga relisuan niya mo ng pirte kagutokin nga area. Pistado! So check nato ng ato sini nga mga reporters si kabistadong Aaron Rifuyo kag si kabistadong Bonnie Somblinggo mga kabistado. Pistado! Aray pakita na naton sa inyo pangkabilugan no. Pwede man kabistadong Richard dulaon ba kun itsura ipakita ang bilog abi sa area sa may ungka flyover da. Kag nami pag ikon makita nilang galuyon-luyon. Very pabati na to ng situationer sa ato sini nga mga reporters direkta dito sa may ungka flyover mga kabistado. Pistado! Kabistadong Bonnie, kabistadong Aaron. Pistado! Okay, so mga kabistado, ari na si kabistadong Bonnie Somblinggo. Kabistadong Bonnie, go ahead. Yes, Kapisadong John. Ari kita tubong sa may flyover, no? Sa may Banuaya sang Pabiya o kung boundary sang Pabiya kag Ungka. Kapisadong John, no? Sa live report naton, ari makita nila sa aton nga video, no? Nga tukod ako gid ang pag-angat sang sining ginatungtungan dala sang sang Taytay Kapisadong John. Mga tagduwa ka dangaw ang antad ya, ang angat ya, no? Grabe. Amoy ni ang nakita naton subong sa aton nga video kag ang ginatungtungan dala sang sang Taytay sang Alige. Amoy ini ang nagbawot, no? Kapisadong John sa aton nga live makita da. Sa sining mga sinihon, nag-angat man ang ibabaw, ginatutukan nato sa kamera, nag-angat ini siya, mga brubanta naton, mga isa ka dangaw kung tunga man ang pag-angkat niya sa ibabaw,
nagatungtong sa may haligi sang Taytay niyo. Oh. Subong man makita man naton nga ginatungtungan nga sansalo niyo dito sa piyaka portion. Oh. Doon naglubong siya ang diri nga side sa atong bangko nga atubang sakon. Doon medyo mataas siya nga portion, no? So, amo ni ang makita naton diri sa sini mga tingon nga bisa dong John nga medyo nagusmod o kon nagusmod kid ang ining ginatungtungan sang Taytay kabisa dong John, no? Sa Din kayo mo kita sila nga Taytay disponiring ang nakabutang. Gani. Di kayo mo kita no? sila nga Taytay disponiring ang ginabutang. Inawoy mo ang disponiring. Sus na ano nga klase ka? Mayo tani bala kun inang daan na nasa nga Taytay kay ti naguba-guba siya dapat disponira lang anay para maagyan lang. Bagong imo na iya mong kamakon mo. Bagone. 680 million ang budget sinadira. So sumuryones di garapon ni Santissima 680 milyones ang budget pagkatapos disponiring. Ay, kalain na. Disponiring. Oh. Kabisa dong John. Only in the Philippines, magamuna. Makita mo ng tubo bla nga ginakuha tubig, no? Nan. Natawabla kung din nagkanto ang isa. Di nagkakanto na. Nagkiwit. Nagkiwi. Hindi. Nagkiwi, tawa mo na. Ay, Moriones nga klase ka Taytay. Na ano klase ka Taytay ni man? Hindi ka mo hindi ka mo plastars dalom da ba si marusdak na ka madiskasyak mo da. Gani. Ano pa kita makita mo kabisa dong John. Ang wala. Ang ginatungtungan lasang Taytay. Tanawa bla kung din ang mataas at kung din ang manubo dahil araw nagbawod gabawod. Makita nyo na. Bawod siya. Tapos kagabi kagto kami ni kabisadong Aaron dire. Ang arko wala pa rin mapatindog mo. Subong lagi nila patindog ang arko. Ang din dapit na ang gin patindog da din be pakita be. Dire sa may Christ King di inang daw arko-arko. Ito na agod din makasaka ang dalag ko nga salakyan. Ti hindi pwede papasakaon ng mga salakyang lagko da. Okay ko pa sa marusdak. Ti obo silingon pwede na kaaging salakyan da. Way pa man nabuksan na ginutangan nila arko-arko. Ini nga para paniguro na kung pananglitan nga ano gani ni magamit na kag mapasaka na ang mga lagko hindi kasaka ang gamay lang. Mga gagmay lang, mga motorsiklo, mga di pa sayro nga jet. No? Ang mga dalagko di sa dalom. Kapisadong John. At base kung may ara man sa ginatawag abing nga limit ang capacity among ukon kapasidad ya. Pero ang aton ya nga bisan jeep kag auto ang mag-agi da, ang aton nga lantaw delikado kay man nga naga-usmod gani. Ga-usmod din. Hindi bla? Ari pa palapit-lapitan ko ni agod nga makita mo kapisadong John. Ang sa haligin si Babawo. Natawag lang ang angat ya mga duwag ka duwa ka dangaw. Mga duwa ka ang angkat niya sa haligin ya. Ang angkat ya? Te anon mo na tukod-tukuran mo lang na. Kanami nga klase ngayon ni siguro ipang tukod ang mga butkon sa mga taga DPWH kag sa mga kontraktor. Ilakip na dayon ang mga limpuduhan sang mga politiko nga nagbaton sang SOP da. Tapos din po tangan nila sang kwan kapisadong John sang kahoy. Ang sulod sang kwan niyo sang siminto nga nagaangot sa haligi. Ano naman, dugin tintahan para nga makita nga duga tabid siya. Ginbutangan nila sang kahoy tapos ginpintahan para nga ang angkat ya para kuno abi wala sa nagaangkat amo na.
Nag-angot oh, pero hindi. Kanami ka klase kag, Bausos Muriones di garapon sa Tisiba. Makita na nila daw. Disponiring gidyang ginimo sa mga tunton lang ani. Boy kana, bausos. Boy ko nami pang lampaso ting prano pa. Are pa kay kwata dia. Naman kwata sa taga Pandaon ang interview. Nung mayong apon, alay kita subong sa Radyo Bisado. Nung sir, ano nakadugay ikaw naga-duty dire? Ano? Anong katuig? Anong tuig? Anong tuig? Nakita mo dito yung pag-contract sa nga tayo. Kasi mo na yung observation sang flyover niya nag-usmod ka nag-angat ang mga tubnilyo yan eh. Kasi conducting sa lang. Oo. Sa imo, pag doon yung pag-ubra nila kung laulaw. Hindi pa sa kahambal. Oo. May tumangkot na kay sir, kaya sa kutilangan niya. Ako ni, medyo pigado, abi signal mo, doon nag-utod-utod, hindi ko masyado makararuhan ng iya sining hambal ba. Ano ni sa security guard, no? Gwardiya. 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 Mga anom na sa katuig nga nagakwanda no, nga trabaho da nga dra na assign sa area. Oo. So, kada oras iya duty na adlaw kada maghimo. Sang ang mga kontraktor bala, no, ang kontraktor nagapahimo sina dira. Ara man siya gatambong, ara sa makakita siya. Kapag makita mo man. Makita mo yun. Yan taon dati lang. Oo. Kasi mo kapag ikaw utod. Bon, daw medyo mahina. Tingnan mag-wala kita. Bon, daw medyo mahina signal na naton bon, di masyado mabatian inyo tingog nga duwa ni kwan sa aton nga interviewee. Sige lang kay do medyo propinot na ding lugar kapusadong doon, no? Gani, So, makita mo ang mga kilid nila, ang kilid sang kuan niyo. Sang taytay. Ara pag ito nag-angat gidya, nando tag duwa ka dangaw, isa ka dangaw ang angat ya kapusadong doon. Sa iyang aging tungtungan, no? Dito man sa Piat, amo man ang sitwasyon, pero dako-dako gid sa pagdagdag sang isa to nga ginatungtungan mga isa gid kadango kag tunga gid ang dagdag ya. Wala ka pa na nakasaka sa ibabaw kag agod nga inspeksyonon ang mga litik-litik to sa ibabaw. Gani no, pero ariyo. Karon sa kaon. Pagkatapos nyo karon report, saka kamo to kag mag-video sa mga litik, pang videohan nyo mga litik-litik na manakay para nga makita sa ngato sini nga mga pumuluyo nga hindi lang kay ang nagkalausmod sa idalom ang nakita na nila kundi pati ang mga nagkalalitik-litik na sa ibabaw nga porsyon. Sige. So ang traffic, nasubong kamusta traffic na? Ari ang traffic, no? Halika sa may Banwasang Pabiya. Medyo magutok-utok sa sini mga tiniwan na Kapisadong John. No, magpasulod ka diri sa may Christ the King, no? Ang iningat na makita sa aton ng mga viewer, gapakagto ini sa Christ the King, no, nga area. Kapisadong John, medyo matraffic gid din, gutok-utok na di. Sa sini mga tiniwan, kapen pagikton na karon sa hapon, natagslole da sa aton ng mga trabahante kag mga estudyante. Mayo lang gani kay holiday subong. Kay kun hindi holiday subong tapos gid. Ati kagabi gid nga kami ni Kapisadong Aaron, yayawan kami ni
kabisado nga aron makalusot ha, bisan motor dala namon. Yawal kami kalusot sa traffic. Oh, tayo mo na gani, may lang gani ka holiday, subong kung mga hindi holiday, subong tapos gid. Oh, Oo, laban gid eh. sige. Okay. Sige salamat So, kid. amo ning balay sang kita mo. Makita nyo sa live na amo niyo ang hantad sang haligi sang balaya sa dalan. Oh, Isa ka dupa. sa kadupa lang. Okay. O, dali lang. Nautod ang linya ni kabistadong Boni, no? Kuan lang guro ang ila sining kuan no, ang ila sining extra kagang iban sining mga dugang latest nga development, no? Kabistadong Boni. Okay, nautod linya ya. Kabistadong Boni, so kuan na lang, no? Ang inyo sining paghatag sang extra diri sa ato sining pagpangalagad kabistadong Boni. Yes, kabisado John, no? So, amo ni ang matulong naton nga balita, no? Trikada din nga ungka, haro, kag ungka, wabiya. Ako sa din nag-angat ng taytay o kung nagusmod, kabisadong John. So, lang kay kabisadong Aaron Ripuyo, ako naman inyong kabisadong Buni Sumbingo, basta balita sa serbisyo publiko. Radyo Pistado. Salamat kid sa kay kabistadong Boni Sumblinggo kag kabistadong Aaron Rifuyo direkta sa may area sang barangay Ungka sa Pavia kag Haro, no? May kang tanan sa pagpakita namon live sa inyo sang sitwasyon sang Taytay ilabi nigid sang sining flyover nga nagabalor sang 680 milyones mga kabistado, subong hindi mapuslan. 680 million nga balor sang project sang gobyerno nga subong wala pagid sang may makita nga mapuslan ang aton nga mga pumuluyo nga ordinaryo. Pistado! Ang nakapulos lang sini mga kabistado, amo ang number 1 kontraktor. Pistado! Number 2 taga DPWH nga mga takaban kag mga kuan mga hakugan mga takaban sang kwarta sa kaban sang gobyerno. Pistado! Number 3 ang mga opisyal sang gobyerno nga nagbaton sang 10% nga SOP sa proyekto. Pistado! Number 4 ang mga iban pagidira nga mga nag-intra nga gusto man nga magpapapel para makabaton sang ila sining nga komisyon dira sa sining 680 million nga worth sang project mga kabistado. Pistado! Amo lang ni sila ang nakabenepisyo tanan-tanan. Pistado! Kita aton nga mga ordinaryo nga mga pumuluyo, ordinaryo nga mga tao, mga kabistado, imbes nga magbenepisyo kita sinadira pinaagi sa pagpatawhay sang aton sini nga paminsaron samtang nagapanakayon kita nga tawhay ang dalanon naton ka may flyover kita. Pistado! Subong nagdugang pagid ang perwisyo sa aton nga mga pumuluyo. Pistado! Silaya nakapagusto lamon sang kwarta sa kabansang gobyerno. Pistado! Kita aton nakatilaw sang pagpag-antos mga kabistado. Pistado! Amo na kun nga anga. Pistado! Basta gani maalam gid man ning aton mahal nga Ginoo mga kabistado, no? Pistado! Maalam gid mahal nga Dios. Kay nakita sang mahal nga Dios nga ginhimo ini nga daw gatasan sang mga yudikakak nga mga parang nahot nga mga tao sa gobyerno naton. Pistado! Ang ining proyekto nga ini Pistado! amo ning kabangdanan Pistado! nga guro hinambalas ang Ginoo niya ba tuduhan yung lamon pagkatapos. Pistado! Ang mga pumuluyo ko paantuson mo ha, no? Ari mo ay Pistado! kundi gumawa ginagkamatuuran. Pistado! Nantawa niyo kung ano ka alam ka kung ano ka, no? Kung ano ka alam ka kung ano kaayo sa ato sining nga mahal nga Ginoo. Pistado! Basta gani may mga anomalya, laban-laban. Pistado! Laban-laban ang imuon sa ato sining nga Ginoo, pangitaan niya padihot para nga mabulgar ini. Pistado! Amo man na ang pagpangitaya sang ideya nga mabulgar ang Iberiang Capsule. Pistado! Kay kung hindi mabulgar ang Iberiang Capsule,
nga hindi kamo makagamit kag hindi nyo ni mainom, matumar, matilawan ang Everyang capsule, Pistado! laban-laban, madisgrasya gid ang aton sini nga ikaayong lawas. Pistado! Gani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton mga pinalangga nga mga kauturan. Pistado! Hindi nyo gid pagkalipatan ha sa paggamit sang aton nga Everyang capsule. Pistado! Ang Everyang capsule mga kabistado gina-recommend ko gid na sa inyo. Pistado! Kay amo ni siya ang akong nga ginagamit para magapabilin nga mangin healthy ang aton nga lawas, magapabilin kita nga daw hubin lang lantawon. Pistado! Edad talang ang nagatigulang prong aton kalawasan nga magapabilin nga hubin mga kabistado ha. Pistado! Basta nga magamit kita sang Everyang capsule. Pistado! Kay sa Everyang capsule, edad talang ang nagatigulang apang ang aton kalawasan magapabilin nga Everyang. Everyang Capsule. Ang sabat sa imo ginahandog nga ikaayong lawas. Tungod ang Everyang Capsule, igabalik ang abilidad nga madrasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog ang katulanan. Everyang Capsule, edad mo lang ang magadugang. Pero ang kalawasan, Everyang! Everyang Capsule. Ang sabat sa imo ginahandog nga ikaayong lawas. Tungod ang Everyang capsule, igabalik ang abilidad nga madasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog nga katulanan. Everyang Capsule, edad mo lang ang magadugang. Pero ang kalawasan, Everyang! Everyang capsule, ang sabat sa imo ginahandom sa ikaayong lawas. Tungod ang Everyang capsule, igabalik ang abilidad nga madasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog nga katulanan. Sa City Iloilo. Pagkitaan ninyo dra ang ngalan nga GNG Gadget Repair. Layo ina kay ang tanan nga mga problema sa inyo sini nga mga guba nga mga pagkabutang. Most especially inyo sini nga mga cellphone, mga laptop kag mga digital camera. May ara dira sila nga mga kampiyon nga mga teknisyan. Ara lang masyar mga kabistado sa Cyber Zone 3rd floor sang SM City Iloilo ang GNG Gadget Repair. Idol Kapulo. Oras na ton mga kabistado, nakalabot kita sa baw gamay-gamay ng bilin nga to sini nga kwan. Ang problema ga utod-utod ato sini nga signal no. Oras na to nakalabot kita sa 25 minutos na nakaligad sa alauna. Sa ato sini makauturan nga pamangkot sa pag nagapamangkot sang kundiin mabakal ang Everyang capsule mga kabistado. Ang Everyang capsule baklan niyo sa tanan nga mga butika malapit sa inyong nga lugar diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Diri sa mga taga-syudad sang Iloilo kadto kamo sa Socorro Drugstore. Diri sa syudad sa May ara dira nga baligya mga kabistado sang Everyang capsule. Dira man sa may Jasak Pharmacy sa Haro.
Kung tagaharo kamo ara sa may Jasak Pharmacy, dira sa likod sang aton sining Haro Cathedral, ay baligya dira nga Everyoung Capsule. And of course, dito man kamo pwede makabakal sa may RMC Pharmacy, sa may Tagbak Terminal at ubang sang Tagbak Terminal dira sa may Talipapa. Ara dira ang RMC Pharmacy. Pwede man kamo makabakal sang Everyoung Capsule. At sa iban pagit nga mga butika, of course, mangkot la kamo sa tanan nga mga butika nga madapit sa inyong lugar, pwede kamo makabakal sang Everyoung Capsule. Para sa dugang nga informasyon, mag-text o kung magtawag sa 0910 or sa ka 0999-675-1080. 0999-675-1080. Ayos! Porsigido magserbisyo. Sa ngalang na tiyempo, tadiri sa ato siling nga pagpangalaga sa ngalan sa aton nga mga reporters. Paghigo. Pod naton mga kabistado sa ato siling nga mga report nagikan sa syudad sang Roas, probinsya sang Capiz. Upod sa kay kabistadong Sang syudad. kay kabistadong Joshua Haka. Mga balita man nagikan sa probinsya sang Iloilo, kabistadong Vincent Villano Jr. Upod man sa aton nga mga hangkilan nga mga reporters sa syudad sang Iloilo. Upod kay kabistadong Bonnie Somblinggo, kay kabistadong Aaron Rifuyo. Ang alan sa aton News Center Woman, News Center Lady. Upod sa kay kabistadong Karisma Alagaw with digital platform architect kabistadong Richard Meribeles. Sa kinanda ko naman yung abyan sa kanginan, Idol John Alojado Kapulo. Nagapasalamat kay Sir Siling nga pagpamati kag nagatamyaw sa inyo sang mayong hapon Iloilo, mayong hapon Western Visayas, mayong hapon Philippines, kag mayong hapon kalibutan. Sa balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado! Porsigido magserbisyo, di onas ang pagpako, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa atong mga handom. Pasanungit sang syudad, ang iya abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang talamak na korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, di onas ang pagpako, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa atong mga handom. Pasanungit sang syudad,